Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya sang Negros Occidental nagpain pondo para ibakal sang bakuna. Business one-stop shop nagsugod na kahapon nga adlaw. Sa balita nasyonal, madamo nga LGUs nagtiga na pondo para ibakal man sang bakuna. Hagna sa pagpaiway sang saka sang kontribusyon sang SSS ginfile sa Senado. Sa balita international, global death toll bangod sa COVID-19 masobra na sa 1.8 milyones. Sa balita sa sports, Stephen Curry nakapasulod 62 puntos sa pagdaog sang Warriors kontra sa Blazers. Balita entertainment, Mikey Morada kag Alex Gonzaga matud ay hanya kasal na. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan kung aton hibaloon ang sekreto sang pinakatigulang nga babayi sa bugos nga kalibutan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Enero 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone nga nag-apekto sa Mindanao, samtang Northwest Monsoon naman ang nag-apekto sa Northern kag Central Luzon. Ang Palawan, kalakip ang Kalayaan Islands, ang makabatsyag sa magalumon nga kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparaguo bangod sang ITCZ. Ang Visayas kag Occidental Mindoro, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balud. Sa temperatura naton mabatyagan ni sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 6:23 kaina sang aga, magatunod naman la 5:40 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome na mga ka-aksyon diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition sa kay Maki Arigin MMC. Good morning kuno halin sa MMC Eatery sang Bangga DE Kabankalan. Owner Chona Arigin Maki. Ay, good morning dira sa imo Chona. Makalabay kami da kwanto da manyaga tada ano. Sa siling ni R.R. Muntuwa, sa ikaduha nga bahin sining programa, ako nagabantay na Bluetooth speaker na charge na para sa pagsugod pasigabungon ta dala ang mga balita palukpunta. Lapnagon nga kamaturan makigbahin kita diri sa estasyon nga numero 1 na. Dali na, Aksyon Radio na kita. DYEZ 684 kHz, Lisua ululupod kita. Bongga! Ahay. Sige. Alex Montesa, of course, good morning liwat. Abeth Aplaon, sakay Alpha May Lecciones, nagasigabong Aksyon Radio diri sa Hamilton, New Zealand. Number 1, hello kuno kay Ami kag Yana. Good morning dira sa inyo Alpha. Michael June Season, greet lang happy birthday. Ang iya sining wife nga si Sharon Season, naga-monitor sa Ortigas. Happy birthday Sharon Season. Sakay Erwin Gonzalez, Wilma Cabarles, good morning Wilma. Arnel Po Desamparado, watching live from Barangay Mansilingan. Ari nagatukar na bilog nga Purok 5, Buro-Buro Alangilan, nagapamati na. Sige sa taga Purok 5 dira sa Buro-Buro sa Alangilan, good morning sa inyo. Philip Isulat sa Buen Retiro, good morning man. Jezebel akon Jocelyn Arisivita Olak, kay Jezebel Templatura, Alexandra Flores, good morning man. Lala, good morning dira sa imo. Kay Ramia Garcia, good morning. Kay amigo naton Roberto Juan Bolgallo, maayong aga man sa imo. Good morning man sa kay amigo ta John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Happy New Year sa inyo sir. Kag sa pamilya dira kay Kathy, good morning. No, kag kay
Teresa Linaha Kayaw, Jen Buarom, good morning dira sa imo. Jeanette Delino, Maing Agaman, sakay Fred Ski, Carlos, Panamyaw halin sa Valenzuela, patamayaw lang si PPO, Randy Pardillo, kag kay Marlon Camacho Regalado. Good morning pa rin, no? Maing aga dira sa imo. Sakay Villafuerte Limited. Nonoy Villafuerte ni siya, no? From London. Good morning. Halong lang dira sa inyo sa London, ha? Kaya daw, ginkuha naman sila, may ara naman bagong lockdown. National lockdown. Nga ginpatuman sa London, bangod sining kuan bala. Ining bagong strain, balong variant sa COVID-19 nga mas kuan ni sa dasig mag-infect. Although hindi sa kuno amuna ka fatal, pero madasig siya mag-infect, no? Ang gina-check pa sa Pilipinas kung nakasulod na diri ay ning bagong variant sa COVID-19, no? Judy Florentino, maing aga man sa imo, kabay pa nga sa aton man nga mga ka-aksyon bala halong gid kita gyapon. Hindi lang magkomplaser gyapon, hindi lang gyapon tawag naton lang maghalog sa aton sini nga pag 2 months ang aton nga mga health protocol para malikawan naton ining mga pariyo nila, mga bagong variant. Nonito Navarro, live man upod si asawa nga si Helen sa Granville 1 Mansilingan. Good morning dira sa inyo. Kay Veronica Santillan Manukan, dira na sa kuno sa tubang sa SM de. Ambot lang. Action boy, thank you kay Sir Noel Amar. In fairness, kung malagaw ito ako sa Niagara Falls. Chat lang siya ko or call. Nag-PM mo sa sakon. Niya kung makalagaw ka mo daily. Bota ka mo sa Niagara Falls, doon sa Piakbanga. Sa Niagara Falls, no? Doon lang sa maawa na. Pero thank you again, Sir Noel. At least thank you. Sir Noel. Kabay pa, no? Kabay pa. Soon. Wala sa imposible, Action boy. Correct. Diba? Sige. Stand by sa mga balita lokal. Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagpain ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sang 30 milyones pesos nga pondo para ibakal sang bakuna kontra COVID-19. Sunod kay Governor Bong Lacson, ini ang maghalin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Apang gidkasubo sang gobernador bangod tuman ini kagamay nga kantidad para makumpleto ang kinahanglanon nga bakuna sang probinsya. Nagalawom si Lacson nga madugangan sang gobyerno nasyonal ang mga pondo paagi sa 72.5 bilyones pesos ang ipain para sa COVID-19 vaccine karon nga 2021. Kung mangin available na ang COVID-19 vaccines, ginpahayag sang gobernador nga unahon bakuna ang mga medical frontliners, senior citizens kag ang mga pigado. Ginklaro ni Lacson nga voluntaryo ang pagpabakuna kag hindi mapilit ang sinuman nga magpamalibad. Una dire ginpahayag ni Philippine Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga dako iya pagsalig nga mangin madilag-on ang negosasyon para nga makabakal ang Pilipinas sang 30 milyones ka doses sang COVID-19 vaccine nga gin-develop sang American firm nga Novavax. Why we're also hoping that the national government will be able to allot a big portion, no, for every province, no, not only for Negros Occidental, but for every province in our country. We are in touch with agencies concerned. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Preparado na ang local government units sa LGU sa Negros Occidental sa pagbaton sa mga mag-aabot nga locally stranded individuals sa LSI halin Cebu kag Manila subong nga tuig. Sunod kay Provincial Incident Management Team o kan PIMT Commander Dr. Zephyr Gerhard Elian, madamo na sa mga quarantine facilities ang bakante kag dutay lamang ang okupado. Pila sa maini among quarantine facilities sa syudad sang Silay, Ibe Magalona kag St. Andrews Park Place II sa syudad naman sang Cadiz. Dugang pa ni Elian nag-abot subong nga
adlaw o kon kahapon nga adlaw ang 205 ka mga LSIs halit sa Manila sa diin anom sa mga ini ang mga kabataan. Sa 20 ka moratorium sa pagbaton sa mga LSIs nga naprubahan sang Regional Interagency Task Force, 16 sa mga ini ang natapos na. Kahapon, Enero 4, nagtapos naman ang moratorium sa Banwa sang Murcia, Enero 5 kung subong adlaw sa La Castellana kag Pontevedra, samtang Enero 29 naman sa siyudad sang San Carlos. Status ang quarantine facility naton like ang aton Cadiz, no, may ara kita nga nagsulod man dito sang nga may mga moratorium period bala, so gin-adapt naman sang province, so dito lang anay sa Cadiz, no. So may unod ang Cadiz but not that much, no, nga maka-accommodate na kita, no. Kabahin sang pahayag ni PIMT Commander Dr. Zephyr Gerhard Kelian. Ginanunsyo naman ni City Councilor Israel Salanga, chair sang action team on returning OFWs nga ipaitalom sa 14 diyas nga mandatory quarantine sa Manila ang mga bakulod non OFWs kag returning overseas Filipinos nga mag-abot sa pungsod nga gikan sa mga pungsod nga mayara sang na-report nga bago nga variant sang COVID-19. Ini matapos nga nakabaton ini sang informasyon gikan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Una nga nagmando ang gobyerno nasyonal sang travel ban sa 20 ka mga pungsod nga mayara sang UK variant apang wala diri nalakip ang mga Pinoy OFWs. Sunod sa konsyal, ini nga tika nga nagatuyo nga masigurado nga hindi makasulod sa bakulod ang bago nga variant sang virus. Sa remuluan, ginapatuman sang LGU sa Bacolod ang home quarantine sa mga Bacolod non OFWs. Sa tiyon nga mayara na sila sa negative RT-PCR test result sa sunod sa 3 ka adlaw gikan sa ila point of origin o kung ginhalinan. Sa dugang nga balita lokal, ginapanindugan sang Basiwa o kung Basiwa Chairman of the Board Attorney Lorendo Dilag nga wala sila nagkulang sa pagpahangop sa sitwasyon sang 60 ka mga miyembro sa Employees Union angot sa estado sa ila trabaho pagkatapos sa bulan sang Disyembre. Sunod kay Dilag ang deklarasyon nga redundancy sa trabaho sa apektado nga mga empleyado ang ginbase sa opinyon nga ginpagwa sa Office of the Government Corporate Council o kung OGCC. Kag hindi lamang desisyon sang board kag management sa Water District. Dugang paridilag makapila ka beses na nga nagpadala sang formal nga komunikasyon ang board sa mga grupo angot sa kaundan sang joint venture agreement nga ginlagdaan o kung gipirmahan sang Basiwa kag Prime Water apang ini ang wala na ginhatagan sa nagakaigo nga atensyon. Dugang pasini nga kon mayara gid man sang dapat basulon sa ila nadangatan, ini amo ang ila tagsa ka mga kaugalingon kag mga individual nga mahimo nagpasalig sang suporta sa ila ginapakigbato nga kausa. Nagapakigunong kag nagpahayag sang kasubo si Father Chris Gonzalez, Director sang Social Action Center sang Diocese ng Bacolod, matapos wala ginpabalik sa trabaho ang 60 ka mga empleyado sang Bacolod City Water District. Sunod kay Gonzalez, nakita ng epekto matapos gina-antisipar na sa simbahan ang posibleng matabo sa mga empleyado matapos nagsulod ang Basiwa sa joint venture agreement sa Prime Water. Duga pa ni Gonzalez, wala sining ginabasol ang Prime Water sa baylo ang kung sino ang sa likod sa negosasyon nga nag-apekto sa mga empleyado. Tub-tub lamang 300 ka mga kliyente ang maakomodar sa Bacolod Permits and Licensing Office o BPLO sa kada adlaw kasunod sang pag-umpisa sang Bacolod Business One-Stop Shop o kon BOSS. Ang BOSS ay ginapatigayon sa 4th floor sang Ayala Malls Capital Central nga nagsugod sang Lunes nga adlaw tubtob Marso 31, 2021. Sunod kay Stella Rose Rayos, pamuno sang BPLO, ila sa karon ginapatuman ang bago nga pulisa nga no appointment, no transaction policy sa tuyo nga malimitahan ang mga nagaproseso sang business permit kag matuman ang minimum health standard. Mayara sang 3 ka mga pamaagi para magpabook sang appointment sa BOSS. Una, paagi sa website ng LGU sa Bacolod. Ikaduha, ang pagpadulong sa talatapan sa BPLO sa ground floor sa Bacolod Government Center. Kag ikatatlo, among walk-in sa Ayala Malls. Ang BFP ang nahamtang sa ground floor sa mall samtang iban nga talatapan sa gobyerno lakip na ang barangay ang yara sa 4th floor sa mall. Kapin 1,600 square meters o kon 1,600 square meters nga lugar ang ginatanyag nga libre sa mall sa LGU sa Bacolod. For this week, gin-try naman sa 300 lang anay ka-transactions. Kay since we are also observing our connection, since this is new, the first time ni naman nga nagwa sa government center, so ginatisingan na ni naman nga connection, so we can accommodate 300 transactions per day. Kabahin sang pahayag ni BPLO Head Stella Rose Rayos.
Istrikto naman iga-monitor sa siyudad sa Bacolod ang attendance sa mga barangay sa nagaparang nga Business One-Stop Shop o kon BOSS sa Ayala Malls Capital Central. Sunod kay Executive Assistant Sammy Montoyo, miyembro sa Anti-Red Tape Core Team sa siyudad, mandatory ang presensya sa mga barangay sa BOSS para mag-issue sa barangay clearance bagon mayara na sadto agin papanaog nga mando si Mayor Evilio Yuladia. Sunod kay Montoyo, sa Miyerkules nga adlaw o kung buwas nga adlaw Enero 6, mag-aumpisa ini sa pag-monitor sa adlaw-adlaw nga attendance sa mga barangay nga dapat may duha ka mga tiglawas. Duha pa ni Montoyo nga pwede mareklamo ang mapunong barangay sang disobedience sa tion nga mapaslawan nga magpartisipar sa BOSS. Nagpanumdum man si Montoyo nga dapat sundon man ang no noon break policy sa mga barangay sa BOSS. Base sa datos ng Liga ng mga Barangay, 70-80% nga present ang mga barangay sa syudad sa unang adlaw sang BOSS. Ginaabi-abi ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang sinuman nga persona nga luyag mag-inkwentro sa iya bilang gobernador sa 2022 nga eleksyon. Sunod kay Lacson, hindi siya pwede magpili kung sino ang luyag nga makainkwentro sa iya bangod kinamatarong sang tagsa-tagsa ang pagkandidato sa kada piniliay. Ginpasiguro sang gobernador nga mabakod kag maayo sa gihapon ang koalisyon sa iya grupo nga Love Negros Team kag local political party nga United Negros Alliance. Dugang Lacson padayon ang pagtrabaho nila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag sangguniang panalawigan members. Sa unang press conference ni Lacson sa Kapitolyo Provincial subong nga tuig, nakalabot sa iya igtalopangod ang report angot sa isa ka Bacolodnon nga nagaplano sa pagpapili bilang gobernador. Ini ang isa ka abogado nang inopisya sadto sa Bacolod kag may mga propiedad sa sur sang Negros Occidental. You know, you cannot choose your opponent. No? I think that question should be addressed to the said politician. Make it public this early what he or she intends to do for 2022. No? Kabahin sang payag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis
panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, Good morning na sa kay amigo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan na may gin-declare man dito nga emergency no sa Tokyo, Japan. Sa kay Joval Trinidad, may aga Myra Montipio Anilado. Shout out lang sa Anilado family dira sa Singkang no kay Cap Rosini Distrito dira. Good morning Cap. Beth Tumangan, good morning man sa imo. Happy New Year, keep safe. Veronica Santillan Manukan, Zoraida Lucero, watching your good news. Ay, salamat sa Zoraida. No? Na-declare sila sa state of emergency sa Tokyo, Japan. No? Nag-declare sa state of emergency man. Ramil Duray Infante, Evelyn Nipomuceno, Maing Agaman, dara kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Good morning man. Zet Alunan, watching from Hong Kong. Of course, kay Jeanette Delino, no? Kay Tere Simpron Yong, good morning. Caitlin Nang, may aga Caitlin. Kumusta ka? Hiling ni JM. Ganda, kumusta ka? Marcy Rombino Sunio, good morning man, classmate. May aga sa imo. Alicia Guanzon, Day, kumusta ka na? Sa kay Buday, no? Ako Maldita. Watching mani from Hong Kong, I think si Ako Maldita. No? Pinky Terwell from Barangay Villamonte. Sandra Villarete, watching from Sumag. No? Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Noel Amar, patay gid ko no to ang tao. Oo, daw patay gid to mo na kuryente kahapon. Dira sa may JS building sa Galo Lacson. Galo Lacson ni siya kahapon, you know? Good morning. Sige lang kayo refer naman sa salain naman. Anyway, nagliga na kagi ko to kay Kwan sa kay sino ganitong migo ta sa Salis Manukan. Nakabakal ko to. Very good. Very good. Okay lang, the best. The best. Hindi okay lang nami sa nga to lang Kwan. I think December 31 ko nagkanto to. On my way to Bago. On my way to Bago. Ano oras ka naglabay? Mga before noon time. Manog noon time na mga... So, luto-luto. Gitsaka tama. Namin ginang na super luto-luto. Damo gani sang na to kay damo ga balakal blaw. Nagagi ko to. Nagbakalan ko ya galing. Bakal ka lang. Tiway maging greet si maginambara. Sino ganito? Si Efraim Arus. Memorize ko na si Sir Efraim Arus. Sir Efraim Arus. I don't know kung natuto siya or ano. Wala man ko na kabalo kung natuto siya or hindi ko pa man siya kilala personal. Basi wala siya guro kayo. Pero si Sally, kilala gali na sa ako na si ni Mrs. Si Sally, kilala gali niya. Kaya daw istorya na sila kuno niya. Niya si Sally, kilala na kami na sa Sumag, panindahan. Kilala hay sila. Na Jeng Verbael, good morning man sa imo, na? Sa ay sino ganitong i-greet ko na lipatan ko man, sige lang ba, madumduman ko ginakaroon. Yes, madumduman mo ginaction bo. Madumduman ko na. Si Quandra, ginatatamyaw talang si Ma'am Alma Alvarez Gallo bla. Ang asawa ni One Ball. Kuan ni sa ano, medyo ba ko bala chill lang chill. Chillax lang chill. Chillax lang. May balo kayo may mga sabad to sa ila mo. Kami mga sabad to sa ila tiya mo na. Niko chill lang Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man sa imo kag sana ko na birthday ni Gapon sa iyang husband, no? Kahapon. Ani Ma'am Liza Joy. Oo, hapon the birthday. Kita ko sa Facebook, gani ka daw nag-kwan sila. Nag-greet siya. Action boy ng good morning. Mangalik ka Ma'am Rona Rida Trava. Yes, Rona, maing aga sa imo. Okay, standby na sa mga balita national.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Madamo nga local government units ang nagtigana sang pondo para ibakal sang COVID-19 vaccine sa ilang mga pumuluyo. Lakip diri si Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian nga nag-anunsyo nga may 150 milyones pesos nga gintigana ang syudad para ibakal sang bakuna. Ang syudad sa Pasig nagtiga naman sang 300 milyones pesos nga ang prioridad nga matagan amo ang medical frontliners kag senior citizens. Samtang si Makati City Mayor Abby Binay ang nag-anunsyo nga may gintigana ang syudad nga 1 bilyon ka pesos para ibakal sang bakuna kag ihatag nga libre sa mga pumuluyo sa syudad. 20 milyones naman ang intigana ni Navota City Mayor Toby Tiangco, samtang si Palawan Puerto Princesa Mayor Lucilio Bayron ang nagtigana sang 227 milyones pesos. Sa itong bagong tuig, ang Manila naglansa naman sang pre-registration portal para sa libre nga COVID-19 vaccination para sa ilang mga residente. Duha ka COVID-19 vaccine makers sa China nga among Sinopharm kag Sinovac ang mag-file sa emergency use authorization sa Food and Drug Administration ng FDA. Ginhimo ni Manila Ambassador to Beijing Jose Santiago Santa Romana ang pahayag matapos nagpalabot sang komunikasyon ang embahada sa Sinopharm kag Sinovac. Nagligad ng semana ginaprobahan sa China ang vaccine nga gin-develop sa Sinopharm para sa general public use. Nagpandam naman ang Department of Health sa mga doktor nga mahimo madulaan sang lisensya kung mapapatudan ni rakigbahin sa pag-administer sang hindi otorisado nga COVID-19 vaccines. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga makig-angot ang ahensya sa Professional Regulations Commission para may baluan ang liabilities ng doktor nga involvado sa illegal vaccination. Duga pa ni Duque, ang sabat sang ahensya magadepende sa resulta sa investigasyon sang Food and Drug Administration. Ginanunsyo ni Senator kag Philippine Red Cross ug ang PRC Chairman Richard Gordon nga target sa organisasyon nga makapabakuna sa 1 milyon ka Pinoy batok sa COVID-19. Sunod sa Senador ang 1 milyon nga vaccines among ginkasugtan sa iyang mga staff kaupod ang mga doktor. Apang isa ka concern subong ni Gordon among utang sang PhilHealth nga amo naman ang nagabalabag sa plano nga magbakal sang bakuna. Dugang pa ni Gordon tubtob hindi makabayad ang PhilHealth, hindi man siya makapasalig tungod maghimo nga mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ang amo nga plano. Nag-file naman si Senador Joel Villanueva sang hagna nga nagapaiway sa pagpatuman sang 1% contribution hike o 1% nga saka sa kontribusyon sa mga miyembro sang Social Security System. Ang Senate Bill number 1965 ang nagatuyong ipabilin sa gihapon ang contribution rate sa 12% karon nga tuig kasunod sa mga hangkat nga mga tubang sa ekonomiya bangod sang pandemic. Nasaad sa kinatuso nga hagdan nga sa tion sang pandemic, ang contribution rate ang isuspend kay patuman ang pagsaka sa balayran sa masunod nga tuig kung matapos na ang pandemya. Ginpaatag ni Villanueva nga ang Social Security Act of 2018 ang nagamando sa amat-amat nga saka sang kontribusyon sa mga miyembro sang SSS sa kada duha ka tuig, tubtob nga malambot ang 15% sa pag-abot sang 2025. Sunod sa senador, iya ginapananaw nga maka-survive sa gihapon ng SSS sang isa pa ka tuig. Ginapasiguro ni Senate President Vicente Soto III nga aktuhan gilayon sang Senado ang panawagan i-postpone ang pagpasaka sang monthly contribution rate para sa direct contributors sa PhilHealth. Ini matapos magpabor si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-defer sang kontribusyon. Ang sesyon sa Kongreso natalana nga mag-resume sa Enero 18 apang ang mga mamalidha kinahanglan nga magpatigayon sa committee hearing antes ang nasambit nga petsa. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag sa aton mga Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon.
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Si Noel Amarga, ayo gid si imo nga ma-TikTok agid do. Dugo sakit ulo ko. Nga sakit yung ulo. TikTok of Action Boy, galing di lang ko makita ni Sir kay Arasa ko niya. My day. Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Novi Valencia Subaldo, great na lang si Mama Rose Valencia, kag King Subaldo. Stephen Magbanwa, pamahaw ta ko no. Okay, salamat. Doña Elena Aligarbes, good morning. Richard Daet Pacheco, Fitz Herbert Noel, good morning ma'am, watching from Trinidad, West Indies, Caribbean. Lito Dayap, sa barangay Punta Taytay, mayang aga. Kay Yasikate Cardones, good morning sa imo. Kay Rose Wenner, dira sa Germany, Panamyaw, good morning. Kay Judy Dunn dira sa Austin, Texas. Mayang agaman Kelly Jelly sa US. Sa kay sino pa gini man? Good morning man sa kay condolence gali no sa kay Glenn Santa Ana. Ang akon kumpare dira sa Ciudad Zambago daw namatyan ni sila daw bayaw ya siguro ni ang napatay no, sa condolence lang. Eden Sapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Ginagreet siya lang, happy 5th birthday sa iyang hinablos kay Fritz Jan Zapanta. Oy, Fritz Jan Zapanta, happy birthday sa imo iho. Iho na siya kay iho. Ti iho mo. Iho. Alang-alang iha kailan. Gani man no. Kay Leo Talaban dira sa may La Castellana, good morning man sa imo. Kag kay Jonel Halyurina, no, mayang agaman and greetings sa inyo dira tanan. Kay Pura Caniete, good morning, watching from Barangay Singkang Airport, no? Damo man ta listener da sa Singkang Sa Maaw damo man ta to pamati sa to, no? Kay Attorney Alan Galunan kag kay Pearl Banafe Galunan, good morning dira sa inyo sa may Barangay Maaw, okay? Standby na kita sa aton nga dugang nga mga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye Balita International, naglabot na sa masobra 1.8 milyones ang kadamuon sa mga nagkalamatay nga COVID-19 patients sa bugos nga kalibutan. Base sa pinakahuling nga record, nagsaka na sa 1,858,754 ang nagkalamatay sa nagkalainan nga pungsod bangod sa makamamatay nga balatian. Nanguna sa gihapon ng Estados Unidos nga may pinakamadamong nga nagkalamatay nga naglabot sa 361,598. Samtang nagwa man sa pinakauli nga datos nga nagsaka na sa kabilugan nga 85,979,076 ang ginigo sa COVID-19 sa nagkalain-lain nga pungsod. Yara naman sa 60,921,640 ang total recoveries sa COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginwave ang mga balayran para sa InstaPay kag peso net transaction sa pila ka mga bangko. Ginpalawig ang pag-wave sang balayran para sa
Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, extended ang pag-waive sang mga balayran tubtob sa Marso 31, tuig 2021. Kalakip dire ang Asia United Bank, Binangonan Rural Bank, China Bank, Equicom Savings Bank, Land Bank of the Philippines, Metro Bank, Philippine National Bank, Robinsons Bank, Security Bank, Sterling Bank of Asia, Union Bank of the Philippines. Para naman sa Rizal Commercial Banking Corporation, ginpalawag ini tubtob sa Enero 31, tuig 2021. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 4 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 38 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, mga fans subong bala ni Alex. sino ganin man? Ni Alex Gonzaga kag sa iya boyfriend of course. Fiancé gali nga si Mikey Morada nagahapahayag action boy nga kasal ni sila kuno ya. Sila pa yung kabalo blas sa kay Alex. Si Alex balo. Ang mga fans Actually, wala pa sang confirmation from Alex. Pero may kablo ka naman, wala bala obrahon yung mga bala action boy, yung mga netizen, ginaangot-angot bala mga panghitabos kabuhi bala. Kaya gin-analyze nila. Oo, kasi sa tong November 9 nag-post ko no si sino kaya ni si Tony Alex, Gonzaga. Tony About sa doka party blah bridal shower niya to hambas sa isa ka netizen. Amo na kag nadayon na gid ko no kasal ni Alex galing kay may pandemic lang kuno bla. Ato ba lang nag-COVID siya, nagka-COVID. Nag-positive ni si Alex mo so medyo na delay lang kuno. Kaya mo to nadayon gid man. Pero subong wala pa gid sa confirmation from Alex kag nagambal man ang iban nga mga fans ni Alex nga basi posible syempre vlogger ba si Alex? Kasi kwartahan pa bala ni Alex ba lang nga. Kaya kung i-upload niya sa YouTube, syempre nga, ay kasal na kami. Ilang taon ginaya sa mga fans. So, posible man, pero wala lang takabalo. Kaya wala pa man sang confirmation. Kaya may gamba nga netizen nga permis la of the night kuno ni Mikey. Morada kag do ara na bala sa ila kuno star how na si Mikey na nag-star sa ila? Wala na gamba nga base bala ha. Kay do permis la of the night. Si Analysis Mikey, wala action na. boy, businessman siya gila boy kag magluwas dira pa gini siya ng konsehal sang Lipa City. Sa Batangas. Yes, di ba? Analysis wala na. Ti galing kang man. sa analysis paralysis na mo. Muna. Analysis paralysis. Balita sa sports. Napasulod ni Stephen Curry ang 21 sa iyas ni career high nga 62 puntos sa first quarter sang Domingo. Akong kagabi kagin pangunahan ang Golden State Warriors agud nga magdaog batok sa Portland Trail Blazers sa score nga 137-122. Ang ining hampang ang rematch sang 123-98 nga pagdaog sa Trail Blazers ang Biyernes sa isa man kampang sa diin ginhiwat naman sa Chase Center sa San Francisco. Agin pangunahan o kung ginalampasan pa ni Curry ang iyas niya nagligad nga career high nga 54 points. Inisya wala pa natapos ang Warriors nga abansin nga daan ginpasulod bagid ni Stephen Curry ang iyas ni sunod-sunod nga mga 3-pointers sa din ang ikadua nahimo ini 42.2 seconds nga nabilin agud nga magtapos ang hampang nga may 62 puntos. Sa aton balita espesyal, standby. Balita espesyal. Alright! Energy! Action boy! Ang sa ato niya nga mga ka-action. Yes. Energy! Good morning! Elizabeth Kasuyon, may aga sa imo, ha? Ka-action boy, good morning man kay Vice President sino gaya ni man? Rayjan Tan Villalon sa Energy Fans Club. Good morning! Sa ba Victorias di siya, Gle? Taga Victorias di siya? Si Rayjan, Victorious or Manapla. Hindi ko sure kung din siya. Victorious siguro action boy. Nalipat ko. Basta somewhere in Northern Negros. Somewhere out there. Ha? Somewhere out there. Somewhere out there and everywhere. So may where lang. Ang everywhere na iya si Dennis. Ay, oo, galing nalipat ko. Sige. So sa ating balita, special action boy. Ari ba lang nabalitaan mo action boy ang 118 years old nga babae. Taga din? Nga si taga Japan, southwestern parts ng Japan siya action boy. Kaysang January 2 nag-celebrate siya sang iya ika 118 malang Nga birthday? Birthday. Grabe ba?
Ate, 118 ha? ginbata ni siya Action Boy sang January 2, 1903. Ang iyang ngalan si Kane Tanaka. O Kane, niguro kay siyempre Japanese mo, K, no? Hindi Kane. So, Kane Tanaka. Kagin kilala ni siya Action Boy sa Guinness World Records bilang world's oldest living person sang March 2019 pa ya, sa edad niya nga 116. Kag nakuha niya man ang all-time Japanese age record sang September 2020 naman sa edad niya 117 and 261 days. Subong Action Boy naga-star siya sa sa nursing home sa Fukuoka. Wala na siya gali sa Ilabalay, Action Boy. So, may nag-aalaga sa iya. So, aton hibaloon, Action Boy, kung ano ang iya nga, Sekreto. Sekreto. Nabalaan mo na ya, sekreto. Ginpabalo yan na. So, hindi na siya sekreto. So, hindi na siya sekreto. Gani man, no? Sekreto yan na balanta, so hindi na siya sekreto. Nga mo na, no? Aton hibaloon ang iya sekreto, pero hindi na sekreto. Hindi na sekreto, ka nabalaan na mo. Kaya naman, B, aton hibaloon ang iya nga, ano? Ang iyang ang iyang sekreto gani. Sige lang. Hibaloon ta gani. Kung hindi na sekreto, hindi na paghibaloon pa, kay hibaloon ta kay sekreto mo. Yes. Kabalo ka, Action Boy. Bistohon ta ang iyang sekreto. Yeah, bistohonan. Ang iya man Action Boy nga secret nga para lang ni siya ya. Basta siya lang ni applicable. Ano? Chocolate kag soft drinks. Una iya Action Boy. Unang iya. Ito pinasahi iya kay Lola yan, no? Chocolate soft drinks. Pinasahi iya kay Lola Kani Tanaka. Kaya ang iban gani, ay hindi, sige inom soft drinks. Ay iban niya mga utan, kag isda, chocolate kag soft drinks. Chocolate kag soft drinks. Sangin pa mangkot siya gan Action Boy. Hambay pero ano siya no, masami siya nga naga-exercise. Tapos siguro kaon chocolate kag inom sang soft drinks, exercise. Amo na guro iya. Hambay Action Boy sangin pa mangkot siya bla ko ano iya sekreto nga naglawig iya kabuhi, amo na hambay eating delicious food and studying. Basi ang study. Matuon kapag basi natunan ni Guru Action Boy kung anong epekto sa ano. Basi may limitations pag gurong pag-inom niya sang sang soft drinks. Sige na suma niya, kahilig mo siya kung mag-calculate. Sige na suma-suma niya man ni Action Boy. Kag maghampang sang ginatawag nga reversey. Ginlan tagin search ko Action Boy do ano siya. Ariyo. Amo ni so. Mutong kagi kaniya. Kuan na siya board game na siya. Nakapamilya man siya Action Boy sang sa mga chess. Mga board game na siya. Por la ini ano. Sa mga lang mo yung tita, paano siyang pangon man? Tunan, tanibe, basi maglawig mo na itong kabuhay. Pareho kay Lola Kani, Tanaka, Loli kay Parado ka Sosyal. Sang, Action Boy, sang, hambaya pala Action Boy, target niya kung nga makalabot siya sa edad niya 120. Pila na sa subong 118. So, 2 years na. 2 years to go. Kaya yan Kaya na. Madali lang sa kao sa chocolate. Interview sa ganito, daw kakuan pa sa Yaya. Sabat pa sa dibla. Iba niya, hindi na namin istorya ya. Ano to ba sa Action J? Action J, basta pwede mo mag-search ang yung picture. Yes. Sleeping Beauty. Ganda. Wala transaction boy. Gapong ko siya katulog. Very talented. Sa talent mo na. Nalimpat ko mag-send kay Action JM ginasang iya picture para makita man tali sa aton mga ka-action kung ano siya katahom. Pero amo ni siya. Okay. Kita. 200. That's right, 118. Yes, leave git siya. Sige, wala git siya kabante. Sige. Anyway, hambal pag Action Boys ang iya bala nga iya apo Action Boy hindi ka mapati nga apo ya 61 naman. Apo ya si CLG. Hambal sang iya apo, I'm happy kuno nga nagapangalipay kuno iya Lola Kani. Kaya sa Japan, kadamo sang kuan, damo sang ilang mga citizens nga senior citizens. Damo bala sila sa mga tigulang na. Abi ko yung Action Boy, ga-expect ko nga secret tea, kaya di ba ang Japan, hiling na sila sa tea, amo na. From secret tea. Kaya dapat ginusisa mo, ano nga soft drinks ng iya, ba sila yun nga? Ari di ba? Kamatay ka? Amo na. Bayad kagin karon, makabayad kagin karon. Amo na. Basi lain yung soft drinks, amo manggali sa ginainom taman? Amo sa ginainom taya.
Yan. Pero ang chocolate to lagi namba kung ano. For sure, laban siguro dark chocolate. Kaya mo nagkapahubin kung action boy mo ang dark chocolate. Ang dark Pero hindi ka chocolate? na matamaan. Kita mo si Vicky Bello, bala, ang ref niya, may isa gina siya ka-ref ng puro chocolate. Pagbukas mo action boy, duha na ka-pertakan. Pagbukas mo chocolate pag ito. Ay, gali. Puro na siya dark. Dark. Pero lain-lain nga mga mga brand. Oo, mga lain. Oh, syempre budlay mong ko isa lang ka brand do ka sumod man. Oo. Basta yung mga cloud o ano. Wala na daya. Wala na daya. So, dark chocolate guli, muna siya. Kapahubi na siya kung ba dark chocolate. Kaya ako hindi ko mayo kasaw sa dark chocolate, kaya daw ka pait, balas para sa akon, bala? Ako man, actually. Hindi pa kumayo kasaw sila. Gali kaya ambal nila ko na basta mga pagkaon, mga foods, gani nga daw mga lain da sabor, mga pait, muna ko ng mga nami. Kita mo sa mga, bisan sa mga utan, mga pait na muna, mga amarguso, ating balunggay, may pait man na, di ba? Muna mga nutritious. Ang mga pait, kung di ng pait na muna. Kita mo bisan sa mga bulong, di ba? Sa mga bulong, pait. Mas pait, kung mas effective. Buta mo na siya. Oo. Basta, kung inablang daw, hindi mo yunan, bala mo nang mayo, gilis lawas mo. Oo, di ba? Laban na ng mga utan, Ocean Boy, no? Kung diin nga daw, hindi ka kauyon, ang kalabanan, hindi kauyon, amo pa nang nami. Oo. Kaya lang gani, Ocean Boy, kagakaon, kuya utan. Kauya? Kaon kuya. GM niya? GM niya, tulog na. Yaka! Tulog yan. Gakaon mo na sa utan, kita mo na sa kaon utan. Hindi ara sa pandesal na butang. Malunggay. Ano lang din. Dalay. Kaya mo nang dalay everyday na. Siguro, wala naman ito naluto paglabay. So, kaya mo na. Agin mo ako siya gina? Iwagin tanaw ko lang daw ay isang puyo. Sige, tago yan kabalo. Sige, pangayo ka. Kalain. Sige. Okay na? Sleep tight na lang. Sleep Sweet tight. dreams. Action boy, ang bali Sir Noel Amar. Sir Boy, mangkot lang ko. Ano favorite ni Day Dorel nga food? Laswa or adobo? Laswa kag adobo? Laswa kag adobo. Pero naglaswa ko, basta naligad adlo Action Boy. Kaya doon hidlaw ko yung maglaswa. Pero gusto ko yung sa laswa Action Boy, may tanglad. Tanglad? Kinamutan ko yung kaganamit sang sabor. Okay. Mo na nagagapon, laswa man sa udto, laswa ko pagkagabi, laswa po. Kaya yung sobra sang udto bla pagkagabi. Araw-araw na ganyan. Nainit mo lang. Action Boy, why gina-ref ko? Action Boy, si Rayjan, gali sa LGU, sang ano siya, Victoria. Sa Victoria, sa... Kag action ba ang bala ni Sir Edwin Pineda? Hambaya, sugod-subong, pero mina ko makaon, papaitan. Kandi ko pait no? Kaya pait no, takto na. Amigo Edwin. Kalain. Papaitan niya kandi. Kaalam kay Sir. Kaya basta pait. Kakalatnan mo na siya sang kaalam mo. Very nice. Okay. Lilian Bermudez dira sa Melbourne, Australia. Good morning. Medyo maulanon gurong Melbourne ay. Nakita ko lang sa weather, world weather bala. I don't know kung isa daw kuan man lang. Teresa Lidaha Kayaw, good morning man sa imo. Saan ka-work si Rayjan sa Victoria? Pero taga-central na napla. Kaya kita ko may ID siya sang kuan sang Victoria sa LGU eh. Great na action Eden, tara niya nga maninoy, naging agawid siya. Except kung sa isa, na may duha lang ka-apelyedo. Duha ka letter. Sige. So, nag-greet niya si Manino yung one ball galya. Of course. Para ginapermi. Sige. Dina de Cripito, good morning man. Happy birthday. Nagali ko Tongtong sa Beijing. Good morning dira sa imo, Tong. Happy birthday. May isa pa di kayo na nga nagpag-greet balas ang birthday na kuhan ko kayo na doon na ang manghod ni Kwan ni Jocelyn Libuon Dispoho, si Rafi Libuon. Birthday gali subong ni Rafi Libuon. Happy birthday, Rafi. Sige, okay na kita? Sige. Happy birthday. May mga anniversaries, happy anniversary. Kuha na lang, ano sumong gani? 5. 8 days to go na lang eh. Ang birthday mo eh. 8 days. Gusto mo countdown ta? May kilala ko nag-countdown sa birthday eh. Gusto mo i-countdown taman birthday mo? Parang imo mga sponsor kabalo. Mabala ko may mga sa doklo. Sige, standby na kita mga action sa Action Hotline. Karon nga adlaw Martes may kaupo ninyo sa Action Brian Morden.
agaw nga pamangkot si Ma'am Vanessa Mayo, may quarantine ko ng gyapon ang ano na yung gyapon sa Pinas? Yes, Mayara, may quarantine. wondering ko, Pag-abot mayara nimo gyapon. ang mga OFWs kag mga ROF, pag-abot mo di sa Manila, i-quarantine kag 14 days. May kilala ko subong halin sa Japan mo gin-quarantine sa anay sa hotel. Okay. 14 days, no? So puli ka Labi na may dire. bago nga variant sang COVID. Yes, gina-quarantine anay 14 days pag-abot nimo dire sa Pilipinas. Ara na sa. Ma'am Fukuda Eleanor Araman siya. Yes, good morning, Ma'am Eleanor Fukuda. Standby na kita sa Action Hotline with Action Brian Morden, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.